Mayo nga adlaw dira sa imo kag welcome gid sa sining aton palatuntunan ang Ilunggod Daily Light from God's Word radio broadcast. Aton ginapatuhoy ining aton nga segment sa mga Ilonggo speaking viewers and listeners. Viewers and listeners diri sa Facebook kag listeners sa mga estasyonan sang radyo nga naga-replay sini dira sa Hinubaan, San Jose Sipalay City, sa Kaliling, Mulubulo, Kawayan, dira sa Cabancalan City, kag bisan pa diri sa Bayawan. Nagakalipay kita sa Ginoo tungod sang kahigayunan nga ini ma-replay man dira sa Tapi, Cabancalan City. Nagapasalamat ako sa Ginoo tungod kay makapadayon kita sa aton nga pagtuon sang 2 Corinthians. Kagkaron sa aton nga pagtuon diri na kita sa 2 Corinthians chapter 5 verses 6, 7 and 8. So ako nini nga pagabasahon sa English nagasiling So, we are always of good courage. We know that while we are at home in the body, we are away from the Lord. For we walk by faith, not by sight. Yes, we are of good courage, and we would rather be away from the body and at home with the Lord. Tanaw naton abyan si Apostol Pablo kag ang iya mga kaupdanan. Ini si Pablo isa ka alagad sang Dios kag ginatawag naton siya nga apostol. Isa ka tawo nga gintawag, ginhatagan sang minsay kag siya ginpadala agud nga magpaalinton, magpalapnag, magsugid, magtudlo kag magwali sang amo nga minsay. Kung sisaw naton abyan ang minsay ni Apostol Pablo, amo ang nahanungod sinang maayong balita ni Ginoong Hesukristo. Nga si Ginoong Hesukristo suno sa Balaan Kasulatan, napatay, ginlubong, kag nabanhaw. Napatay siya tungod sa atong mga sala. Suno sa Balaan Kasulatan. Nabanhaw siya, kag nagapahayag ini nga ang amay nagbaton sang iya halad sa sakripisyo sa kamatayon. Ang iya pagkabanhaw, abyan, gintag na ginsugid nga daan sa Balaan Kasulatan. Kung may isa ka tawo nga mapatay, isa ina kamalain kag masubo nga sahi sang balita. Pero kung magsiling kita, may isa ka tawo nga napatay tungod sa imo mga sala. Siya ginlubong kag siya nabanhaw, isa ina kamaayo nga balita. Kagabyan sa imo espirituhanon nga pagkabuhi, ikaw na siparar o nahamulag sa Dios kag ginlaragway ina sa Balaan Kasulatan, nga ikaw patay sa espiritu. Wala ikaw sang relasyon o kung kaangtanan sa sinang matarong kag balaan nga Dios. Kung ikaw magsalig sa kay Ginoong Hesukristo, 1, Kapitulo 20, versikulo 31, ining mga butang ginsulat ko sa inyo, agod nga kamo magtuo nga si Jesus, amo ang Kristo, ang anak sang Dios kabuhi. Kag nga sa inyo nga pagtuo, makabaton kamo sang kabuhi nga wala sang katapusan. Karon ni si Pablo sa iya nga pagwali sa nagkalain-lain nga mga lugar. Kung imo si sa nagkalain-lain nga mga pungsod, mga tribo kag ginharian sa idalom sang imperyo sang Roma. May mga kalisdanan, kabudlayan, mga paglutos, kag mayara nga mga kahadlok sa pagsugata sang pisikal na kamatayon. Pero anong hambal ni Apostol Pablo? Sa versikulo 6, So we are always of good courage. Si Apostol Pablo may kaisog, may confidence
sa pagatubang sang mga problema, mga palaligban, mga kalisdanan sa iya nga pagpanghalagad kag pagpangabuhi para sa kamiyaan sang Dios. Kag bisan ara siya kung kaisa sa ginatawag naton bibi sang kamatayon, sa gihapon siya may kaisog, kag bisan pagani may kalipay. Kay para sa iya mangin puwertahan ini nga siya magasulod na didto sa ginarian sang Dios o kon sa balaan nga presensya sang Ginoo. Hindi lang nga nagsiling sa diri sa bersikulo 8, yes, we are of good courage and we would rather be away from the body, that is physical death, lawas nun ina nga kamatayon, and at home with the Lord. At home. May security, may sweetness, may kalinong, may serenity. Security, sweetness, serenity. Amulang ini ang pila ka mga espirituhanon nga pagpakamaayo nga ginaman sang aton Ginoo sa tapos nga kita makasugata kag maka-eksperyensya sang lawas nun nga kamatayon. Sa pagkamatod, ikaw kag ako, subo nga ari pa kita sa lawas nga may kaluyahon. May ara gid kahadlok sa ginatawag naton physical kamatayon. Amo na bisan nga mga alagad sang Dios nga tigulang mag-maintain, inom gid sang mga bulong maintenance para mapadugay-dugay, mapataas ang lawas nun nga pagkabuhi. Kaya hindi man kita gintugutan nga kita magapatay sa aton nga lawas. Wala man kita gintugutan nga aton lang ini pabayan ang aton nga lawas. Pero amo ini, ang Diyos gid man ang naga-extend sang aton lawas nun nga pagkabuhi. Pero sa likod sinitanan may kaisog, may confidence kita sa sugata sinang atong Ginoo. Sa pagsugata bisan pa sa physical o kung lawas nun nga kamatayon. Ano karon ang magadumala sa aton nga kabuhi? Ara dira sa bersikulo 7, for we walk by faith and not by sight. We walk by faith. Siling ni Habakuk 2:4, the just shall live by faith. Siling ni Apostol Pablo sa iya mga sulat sa Roma kag sa Galacia, the just shall live by faith. Ginlaragway diri sa balaan kasulatan, kung sino ang matarong, kung imo basahon ang Roma, ara dira ang paagi agod nga ang makasasala, ideklarar o kung mangin matarong pinaagi sa aton Ginoo. Dira sa Galacia, ginatudlo dira kung paano ang tao magkabuhi. Kinanglan magsunod, magpasakop, kag magtuman sa balaan nga espiritu agod nga iya mabaton inang bunga sang balaan nga espiritu sa Galacia 5:22 kag 23. Now dito sa Hebrehanon kapitulo 10, nagatudlo dira kung paano magkabuhi ang tao. By faith. Sa pagkamatod, ang Hebrehanon kapitulo 11, naghatag dira sang deskripsyon, sang pagtuo. Naghatag dira sang mga modelo nga mga tao sa ilang nga pagkabuhi sa pagtuo. Kag amo na matuod ang ginhambal ni Apostol Pablo, for we live by faith and not by sight. We will have courage, we will have confidence. And the way to have this, blessings and values is to live by faith and not by sight.
2 Corinthians 4:18, "For we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal." Sa tunga sang mga problema, mga ginatawag naton palaligban sa aton nga kabuhi. Kung kaisa daw makasiling ang iban, pagani nga mga Kristiyanon nga maayo na lang nga mapatay, kay we are to be present with the Lord. Pero ari pa kita diri sa kalibutan, may plano pa ang Diyos sa aton kaugalingon. Gamiton niya pa kita. May plano ang Diyos nga iya kita gamiton sa aton pamilya, sa iya buluhaton. Kag iya kita palambuon, patubuon pa sa aton espirituhanon, Kristohanon nga pagkabuhi. Nga may kalipay kita sa pag-atubang sa sinang nga Diyos, nga maghatag sa aton sang aton mga handom kag tinguha. O dito sa balaan nga presensya sa Ginoo aton mabaton ang security, ang complete salvation, ang sweetness of our fellowship with Him, ang kalinong, serenity. Kay masugatan naton si Ginoong Hesus ang prinsipe sang kalinong, the Prince of Peace. Busabyan, kung ano man ang imo sitwasyon karon, bato na ina ang alin sa Ginoo. And live with courage and confidence, knowing that God is watching, that God knows what you are right now. Kag itugyan sa Ginoo ang imo mga handom kag mga tinguha, agod nga ikaw may kalinong, may kalipay, kag ginatawag naton success, kalampusan sa Cebuano, kadaugan dira sa Ilonggo. Kag gabay pa kuntani nga Ginoo magadumala sa aton nga mga kabuhi, nga maga-start diri sa aton huna-huna, then sa aton balatyagon, then sa aton mga actions. Ang Diyos magapakamayo sa imo abyan sa sini nga adlaw. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, amay namon salamat nga pinaagi sa imo balaan nga kasulatan. Makaangkon kami sang kasiguruhan kag kalinong sa tunga sa mga palaligban kag sa tunga sang mga pag-antos, mga kapaitan, kasakit, mga palaligban, ngay mo gintugot man, nga amon ma-experiensyan sa sini nga kabuhi. Ikaw, O Diyos, ang magauna sa amon mga desisyon, plano, karon nga adlaw, kaghimua kami, O Diyos, nga mangin palaagyan sang pagpakamayo, kag kadaugan, sang iban man nga mga tao. Sang ngalan niya nga mahal, si Ginoong Hesukristo, amon maluluwas. Kabay pa. Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay sinidira sa hinubaan. Pastor Riniel Valdez, dira man sa San Jose, Sipalay City, kag sa iba naton nga mga kaupdanan, nga nagahimo man sang ilang mga radio programs. Halin pa diri sa Dumaguete City, ako si Pastor Ipaprasacar, nagasiling, ang Diyos nagauna, nagaupod, kag nagasunod sa aton. Madamo gid nga salamat. Sa ula pa kita maghalindere sa aton hamtangan, Iris Jones. Good morning. Roland Magahin. Good morning. Rolin Nerqua Ruto. Bago ni no. Good morning sa imo. Kag sa kay Rose Samura Bugtong. Kamusta, Rose? Ang Diyos magpakamayo sa aton tanan. Madamo gid nga salamat.